Mga alternatibo nga mga pananom maluwas sa tubo ginaduso sa mga mangunguma sa probinsya sang Negros Occidental sa ginpatigayon nga Commodity Investment Forum. Yaring balita. Nakilala ang Negros nga nagapanguna sa industriya sang kalamay, pero nagapati ang lokal nga gobyerno nga dapat hindi magsalig ang mga mangunguma sa tubo. Gani ginaduso ang pagpatukod sa Negros First Provincial Agriculture Development Program o First PADP. Maluwas sa tubo, tuyos ang programa kumbensihon ang mga mangunguma sa mga alternatibo nga pananom kaangay sang kape, pinya, kakao, mga herbs, spices, ilabi na ang balunggay nga grabe ang demanda sa international market. Para sa ako, ang sabat sa problema sa rice industry, hindi kay tariffication, kundi mechanization. Ini ang kabahin sa ginhambalan sa Commodity Investment Forum kung sa din na sentro man ang diskusyon sa RA 11203 o kung Rice Tarification Law. Ang kwarta nga matipon sa gobyerno ang ibalik sa mga mamumugon, pinagi sa mga proyekto, kapareho sa mga grants, libre nga binhi, kag loan nga wala kolateral. Kadamot sa atong mga kaugdanan sa atong probinsya na gusto mag-diversify kung buligan sa gobyerno. Sa pagduso sa alternatibo nga produkto, pasalig sang First PADP nga hindi pagpabayaan ang tubo kag kalamay nga nagpakilala sa Negros bilang Sugar Bowl of the Philippines. With si Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.